kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagka All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa nga tanan.
magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginuhong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makalagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya itong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Patagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Lunes, petsa 21 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kaga sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gida magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita no, nagapanawagan ang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office sa NOCPO sa tanan nga mayara no, sa impormasyon sa may kahimuan sa pag-ambush sa pribado nga salakyan sa Villa Lina, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental kahapon sang aga kuna sa diin na 3 ang patay samtang isa ang pilason. Sulno kaya Police Lieutenant Abigail Dinasco ini siyang tagpamaba no, sa NOCPO. Wala sang kahadlok ang mga naghimo sa ambush sa syudad sang San Carlos kahapon, apisar nga masanag no, kaga mahimo nga may makakita. Kung nakita nyo ito mga kabombo, ang mga laragway sa salakyan nga ginasakyan sang mga biktima, terrible, damo-damo, sang igo, sang bala, tad-tad gid no, tuman gid bala ang kaakig sang mga suspitsado. Ginapalabot man no, sang Provincial Director sang NOCPO nga hindi makapalagyo sa laye ang may kahimuan sa krimen bangod sa tion nga madakpan, pasakaan sila sa kaso nga multiple murder. 3 nga daan ka kakabuhi ang nakuha, lakip na ang 18 anyos, tiya may puturo patuyang 18 anyos. Madumduman no, sa tinalikdan nga Domingo may nagluntad man nga ambush sa may banwa sa Hinigarano, ginapaarakan ang salakyan sa mga kapulisan to, kaga ginaligar mga katapo sa New People's Army ang may kahimuan. Ariya ang kahapon, wala pa no natumod ko na sino ang may kahimuan sini, apisar sini, duhana no ka mga incidents ang nagluntad, duhana ka mga insidente sa pagpang-ambush, ginapayag sa NOCPO nga isolated case no, ang natabo nga ambush sa syudad sang San Carlos. So, hindi pa mahambal sa karon sa San Carlos City Police Station kung nasalaan lang sang mga suspisado ang nagasakay sa Mazda 3 nga ginambush no, sa maya Barangay Palampas. Madumduman to nga ining mga biktima bala no, ginkilala to sila sandaya Andre Fajardo, 18 anyos ini siya, siya Russell Bukaw, 40 anyos, Rudy De La Fuente, 51 anyos, kaga si Rinante Chu, 27 anyos. Dead on the spot to sandaya Fajardo kaga Bukaw, samtang dead on arrival naman sa ospital si De La Fuente. So sa karon naka-confine pa no sa San Carlos City Hospital si Chu, kaga yara sa critical nga kondisyon matapos nakaagom sa madamo nga igo sang bala. Kabay pa no nga makasurvive lang ining si Chu, kaya dako gid ang mabulig sa impormasyon nga iya mahatag, kaga agod nga mahatagan man sang hustisya ang natabo sa 3 sini ka mga kaupdanan. Natapos na sa scene of the crime operation no, sang Soko ang pagproseso sa crime scene, kaga natigayon nga ma-recover ang 58 baw. 58 no ka mga fired cartridge, kaga 5.56 mm kag isa ka fired slug
sa nga caliber 45. Isa ka ang gulo sa nga investigasyon sa karon kung may kaangtanan sa illegal nga droga no ang pag-ambush sa mga biktima. Inaimbestigaran man sa nga kapulisan sa syudad sang San Carlos kung mistaken identity no ang natabo nga pag-ambush bangod hindi sakay sa auto sa salakyan no ang tag-iya nga si alias Iraq. So ang apat bala nga mga nagasakay sa salakyan wala to no ang nagapanag-iya sa nga auto. So posible wala maginadula sang kapulisan ang motibo nga mistaken na identity ining natabo. Masubo pagid no kaya ang ambush bala nga natabo ining pangluthang 2 ka oras makaligad nga mag-pull out sa lugar ang mga police personnel nga nagpatigayon sa nga Comelec checkpoint. Yung timing ginila nga wala na sa mga otoridad sa lugar. Sa karon wala pagid mahibaluan kung ano ang tulid nga motibo no kung mistaken identity mas masakit pagid no kaya mga inosente nga mga persona ini. Samtang nagapanawagan ang chairman of the board sa Drugstores Association of the Philippines sa mga pumuluyo nga magbaka lamang sa bulong sa mga otorisado nga drug outlets nga malapit sa ilang lugar. Sa mga butika gid bala no kag sa mga authorized outlets kita magbakal sang bulong kaya ang bulong no ang hindi ordinaryo nga commodities no gani wala ini ginabaligya sa bisan diin lamang. Dapat hindi magbakal sa mga bulong sa hindi bala rehistrado nga outlet, magluwas sa butika. May iban nga namian magbakal sa mga online shops no kaya mas barato kuno apang hindi kita dira makasiguro mga kabombo no sang iyang quality. Antes pa man sa mando ni Department of the Interior and the Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo nagalibot na ang Drugstores Association of the Philippines no agod nga magchekyar sa mga sari-sari stores sa probinsya sang Negros Occidental nga nagabaligya sang mga bulong bala kaga nagapadala sila sang sulat sa maya LGU sa local government unit agod nga maingganyo no sa paghimo sa ordinansa nga makaregulate sang mga ini. Wala man no sa malain nga magbaligya sang bulong sa indi butika apang dapat nga mayara sang permiso, mayara sang permit sang clearance nagikan sa maya Food and Drug Administration. Sa idalom sa bag-o nga pharmacy law mahimo no maka-apply sa permit agod nga makabaligya sang mga bulong ilabi na ang mga yara bala sa mga malagyo nga lugar kami yara man kung kaisa mo hulong doon bala suludlo ng ilang mga lugar kung kaisa kinanglan pa nila mag-travel antes nga maka-access sa mga butika. So importante mayara sang permiso bala ang mga stores no nagikan sa Food and Drug Administration. Samtang nasugura na sa Bacolod City Government ang vaccination sa mga nag-edad 5 ka tuig tugto 11 anyos sa 3 ka mga malls dire sa syudad. Nagapatigayon ang syudad no sa pagbakuna sa Ayala, sa Robinsons kaga sa SM Mall. So accessible na gid sa karon no ang mga bakuna diri sa aton, partikular na diri sa syudad kaya maskin diin nga malls, pili ka lang sa Ayala, sa Robinsons kag sa SM sarang na nga makapavaksin no. Sa karon ginatutukan ang pagbakuna ang pediatric vaccination sa mga 5 to 11 years old diri sa syudad. Suno sa Emergency Operation Center 100 ka mga kabataan ang target nga mabakunahan no sa kada mall kag subong adlaw ang last day. Last day na no sa pagbakuna sa mga 5 to 11 years old bangod nga manugubos na ang Pfizer vaccines kung magahulat naman sa maabot nga bakuna sa syudad. Amo na ang mas bintaha gid akong early pa no nagapa-register bala early pa nga nagapabakuna kaya limitado ang supply so mahulat naman sang doses nga magaabot diri sa maya syudad. Sa karon nagapadayon no ang vaccination drive sa Bacolod City para sa mga booster shots nagapadayon man kag sa mga wala pa man nakakuha sa mga primary shots available gid ang vaccine diri sa maya syudad. Kay nasa aga maya nagluntad na naman nga sunog sa maya Barangay Granada diri sa syudad sa Bacolod kag ginabanta 450,000 pesos malapit no sa tunga sa milyon ang balor sang halit nga gintuga sini. Totally damaged ang balay sa isa ka manunudlo sa Phase 1 Charito Heights Subdivision sa Barangay Granada diri sa syudad sang Bacolod kung sa diin nagsugod sa isa ka kwarto ang sunog no kag ginalantaw nga extension wire
nga ginsaksakan sa nga aquarium ang ginhalinan sang kalayo. Masubogin no sa part sa nga nasunugan, especially kung na totally damaged, kaya kalaubos gid ang mga kagamitan, ang mga ginpang pundar, no? Luckily, maayo lang gid, wala sang may nasamaran, kaya gilayon man nga nagresponde ang mga bombero. Although makahambal kita nga kanugon gid no sa nga kagamitan, apang ang importante, buhi kita gihapon. Wala sang may napilasan, wala sang may nasamaran. Kaya ang gamit ya ma-earn mo lang na liwat, no, mabakal mo lang na liwat, although makambal kita nga kanugon, pero ang kabuhi ya, kung madula, hindi ta na mabalik. So padayon kita no nga nagapanugyan nga mangin vigilante gid, mangin responsable gid, especially sa mga saksakan bala sa mga wires, kag sa aton man mga ginapangluto, no. Dugay-dugay aton man checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol, kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa isa ka miyembro sa nga anak bayan, babayi, inino nga miyembro, nakuhaan sa nga armas kag bomba. Bao para sa diin ining bomba, no? Kung wala to nakuha, ano iniayhan ang gamitan sini? Aton ini karon na kuhaon ang dugang nga detalye sa patrol, kaya Bombo Carla May Defensor, subong man no, ang shooting incident nga nagluntad sa may syudad sang Bago kaina sang aga. Sa initial nga information nga ato nakuha, nag-away kuno ining mga imbolbado no, toy sa parking sang salakyan, grabe aba ano lang bala do ka babaw lang bala no sa nga rason apang nagalot hanga naigid sila. Kag mayara man to sa report siya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa duha ka mga peke nga empleyado nga nadakpan sa maya syudad sang Dumaguete. 48 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol, kaya Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, no? So, ini siya Bombo Jai, anak bayan na miyembro ini siya sang anak bayan Negros Bombo Jai, no? So, ini gani ikuhaan manini naton sang information ini nga suspetsado nga si Harleen Balura sa 303rd Bombo Jai, ti ini siya ti ginakabing naman nga NPA sang 303rd Bombo Jai, no? So, Bombo Jai at ang Municipal Police Station sang Isabela nagpatigayon o kung mayara sang ginserbihan nga warrant of arrest. Ini ang ginserbihan nila amo ang ginkilala kay alias sa Juanito Magbanwa Bombo Jai, o galing kay tungod nga nag-ano ini no, ining si Juanito Magbanwa nag-ano ini siya Bombo Jai, naglakat ini siya yan, no, o kung nagpalagyo ini siya sa mga kapulisan kag ining nabilin amo na lang ining si Harleen Balura na sa information sa mga kapulisan Bombo Jai, secretary ini siya ni Juanito Magbanwa Bombo Jai, kung kaisa mo manino ang nagapagwa sa press release Bombo Jai sa katapusang NPA Bombo Jai, no. So ini ang si Harleen Balura, ini siya native ini siya suno kay Police Captain Joseph Partidads, native ini siya sang Silay City Bombo Jai, no. So ginadalayan lang yung address amo ang Bacolod City Bombo Jai. So amo pa ni ang ina-imbestigahan sa mga kapulisan na aga pa kalabot ini siya sa area sang Isabela Bombo Jai, no. So ini no active ako na kinakonfirma pa sa kapulisan kung active ini siya sa anak bayan Negros Bombo Jai. So ini naman yung si Juanito Magbanwa, ini siya isa ka mataas na miyembro sa NPA Bombo Jai, pero nakapalagyo ini siya sa ginserbihan ini siya sa warrant of arrest sa kasong homicide Bombo Jai. Ang nakuha kay Harleen Balura kay alias Karil, isa ka unit sang 9mm, kaya sang isa ka live ammunition, isa ka unit sang KJ9 magazine, loaded man sang 8 pieces sang 9mm live ammunition Bombo Jai, 3 ka CTG 40mm, kag kaya sang HEDP M433 explosives, kag isa ka fragmentation grenade Bombo Jai, kag mayara pagidini nga mga assorted personal belongings sa Bombo Jai, kag several subversive documents ni nga suspectado Bombo Jai. So ini siya napasakaan na sang kaso Bombo
Bombojay sa pagbayular sa 9516 kag pagbayular sa 10591 kag sa Comelec Ganban Bombojay. So Bombojay, pamatian tala nato no ang pahayag gikan kay Police Captain Joseph Partida. Implementation sang warrant of arrest against kay Romeo Nanta alias Waning Magbanwa. So galing sang tayo mag-implement ini sa may Montara, sa Montara, barangay Kamangkamang. So hinalo ni nakapalagyo si si Waning. No, dito sa may mga masiot na bahin sang lugar. Kag ang ininupod niya nga si Karil, na corner niya siya, no, sang ibang nga operating team, kag dito nakuha siya position ang mga armas sa mga explosive, ma'am. So, sa subong, na-file na ang complaint sa iya for violation sa Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act, no? Tapos ang RA 7166 for violation ng pumilit ka ng bangay sa then RA 9516, no? Sa isang explosives. So, na-file through inquest proceedings kanina before the Office of Provincial Prosecutor. Okay. Presently, ay dito Karin sa detention facility sa Isabela. Yes, sir. So, sir, ang ining pagkaserbihan kung tani, sir, sa warrant of arrest, ano ni gani iya sining kaso, sir? Ano siya, ma'am? Homicide. And homicide na siya ng issue sa Dash 56 sa Mamaylan City. Last February 3, 2021. Okay. Sir, paano ininabalaan nga atod to si Waning si Juanito ni sir? Actually, considering ang lugar, ang Isabela, is walang di-focus man sa tungkol sa insurgency threat man niya. So, ang intel community is diri isa damo, mga focus isa diri. So, lalo na initiate Waning isa dako ng participation niya sa mga migro sa tiyak. Yes. So, ano niya, sir? Yes, hindi nga religid, sir, nga name? Ni sino, ma'am? Ni Waning nga ni, sir? May name siya. Ako yun, dito sa ma'am, si ang iyang ngalan is Romeo Nanta. Oo, so dinadala niya is Juanito Magbanwa. So, residente man ini siya sa Negros Occidental? Hindi ko ma-sure from Negros Occidental. But sigurado dugay mo sa diriya operate sa area sa Negros. So, sir, ining si alias Karil nga ni sir, ano ning iya sining background, sir? May monitoring ka mo sa iya? Based on the report, ma'am, si Karil is kasangkon. Sige, sir. Though, siya, ma'am, the personal secretary ni Waning. Okay. At the same time, siya ni ang regional chairman of Banakbayan, Negros. Party list, sir? Yeah, as CFO, or CTG front organization. Yes, ma'am. Okay. So, ini sa sir mahambal, sir nga miyembro na ini siya sang NPA. Ang hindi lang ko siya, ma'am, if ang participation niya sa grupo, ma'am, is confirmed. Pero based sa report, ang balang tanong ginambal ko, ma'am, yes, sir. ang iyang participation dito lang sa regional chairman na Banakbayan. And then daw, aga siya as personal secretary ni sa subject na si Waning Magbanwa. So, sa Anakbayan, sir, active ini siya sa Anakbayan? Sa report naman na base lang din, naman, no? Hindi ko ma-determine, ma'am, yung katagsin mo concrete na information about dira. But, if base ko sa report na nila, he's the original chairman lang. Ano maimi ang iyang activities, but based on the report, since the original chairman ng Banakbayan. Actually, si Karim is from Silay. Okay. From Silay siya. But then, diri siya yan na, nang isa sa mga, hindi ako nga nakalabot, sa mga
Wala mabahin sa mga Isabela. May address siya from also from Bacolod. Okay. That's why may pero ang iyang na ano gid is from Silao. Okay. Pero ang nadala is Bacolod address. Native siya dala isang Silay City, sir. Bacolod ang nadala ng address. Ining si Kawanito, padayon ng inyo sininga, sir, nga pagpangita sa iya. Yes ma'am, actually hindi na nakadula ma'am ang warrant. For as long as ang warrant of arrest is padayon ng Japan na pagpangita kapag ano sa iyo. Ma-arrest siya. Pambajay. So, pambajay mo sa napayag ikan kay Police Captain Joseph Partidas na sa company nila gipatigayo na hindi na pag-service ang warrant of arrest ang subject o kun ang subject kay Pambajay no sa nga ila sininga o kun paghatagan nila sang warrant of arrest amo ang nalagyo Pambajay di kay may nabilin Pambajay amo ining si Harlene na Balura kag nakuhaan ini siya sa armas kag explosives o Pambajay kagara sa iya siniya nga kustudiya kag may meron pagin mga ibang tagin nga mga dokumento Pambajay. So maayo lang gid Bombo Carla no kaya na-recover ang ini nga mga armas. Kay imagine bala, meron sila sa nga mga bomba bala ti ano na yan ang kumbaga ang paggagamitan sina bala Bombo Carla kag madamo gid bala nga mga kabuhi Bombo Carla no ang mabutang sa peligro kung ina gid man ang ilang nga ipalukpon bala no if ever may ara gid man sila pagahimuon bala nga ano nga plano. Yes, amo gani Pambajay no so at least nakuha ini sa suspetsado Pambajay at the same time nagabaylar man ini sa Comelec gun ban Pambajay. So sa karon niya Bombo Carla nagapadayon ang pagpangita sa mga otoridad no sa Yes. kaya Juanito Magbanwa. Yes, sa Pambajay. So Pambajay isa ka shooting incident ang nagluntad yung kaina no sa may barangay Maaw Pambajay kag isa gid diri o kun isa diri ang nadulaan gid sang kabuhi Pambajay susunod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong Pambajay ining utod sang suspetsado nga si Jomel Alinsuring o kun ang utod sang biktima o kun ang biktima diri among kilala kay Efraim Alinsuring Pambajay kag ang utod niya nga kilala kay Jomel Alinsuring amo ini ang naglalisanay ini sila sang suspetsado nga kilala kay Jonas Lohan. So sila ini nga duwa Pambajay ang naglalisanay bangod sa pag-parking Pambajay no. So nagbalik no after sang paglalisanay nagbalik ang suspetsado kag nagpanaog kag may gintindakan ini siya nga isa ka lalaki kag dito na ini siya naniro Pambajay amo ni ang naiguan niya ining si Efraim Alinsuring Pambajay so kung tani magabato pa ini nga biktima galing kay wala na ini siya nakabato bangod nga nagpalupok na sang armas ini nga suspetsado kag after sang insidente nagsakay ini siya sa isa ka o kun iya sini nga motorsiklo ang nagadala ini maging kilala kay Rene Boy Flores so nga sa ara na ini sa ara pa lang ini sila sa area syempre may nakabati sang lupok Pambajay so madamo sang tawo no nga nag ano sa ila nag gimbatuan nila ang mga suspetsado kung gimbato ini nila ang mga suspetsado so mayara sang isa ka army Pambajay nag kung ginanhan niya man ini no kay tungod nga nakabati na ini siya before sang lupok kag nabalaan niya man niya amo to mga suspetsado nag-retaliate ini siya no ginimo man lang ang insakto Pambajay so gintiro niya kung tani ang suspetsado galing kay ang driver amo ang naigo o Pambajay. So duwa diri no ang ginalantaw nga suspetsado Pambajay ang driver sang motorsiklo nga si Rene Boy Flores kag ining gunman nga naging kilala kay Jonas Luhan Pambajay. So Pambajay pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Gin-report niya siya kagina sa amon sang aga nga may shooting incident kini dito. So nagpa-responde kami sa personnel namon. So, according sa information halin sa utod na si Jomel Alinsuring, ang atong na victim na si Efraim Alinsuring. Nagbaisay ni siya ang atong na victim kag ang suspect. Okay. Regarding lang niya siya sa parking sa ilang motor. So, after sina, ang suspect nga ni on board sa isa ka motorcycle. After 3 minutes, nagbalik ni sila after sa nilang argumento kag pagpanaog nila, ginsipa nila si Jomel Alinsuring na ni. So,
Ang victim, mag-try pa ni siya kanina, magbato, galit yung suspect na to, nagintuan niya na niyang armas, nagintiro yan yung victim. Okay. Now, after some incident na ang suspect na to, naipod niya siya nga driver niya. Nagpalagyo niya siya towards Barangay Abonan, Tagbakong area, in which amo naman to ang nag-launch kita sa pursue operation. So, on the progress, while ginapangita ni siya natin ang suspect, nakabati kita nga dito ni siya portion ng bakong nagpanago dito sa ilagid. So, pagpakato dito sa tropa natin, makakontak na ni galing suspect natin sa ADG Field Unit 6 kung sa diin nagsungka siya dito. So, after that, arrest na siya sa mga personnel natin pag-ari na di siya subok sa aton na custody. So, ang suspect is si Jonas Luhan, Tubong Banwa, 30 years old, siya sa Barangay Bacong, dito sa Bago City. Yung driver na to among si Remy June Flores, Iluhan, which we found out na ara ni siya sa hospital, Subong. Kay on his way, dali na magpalagyo pag-ina, so nakita niya siya sa mga tao sa palibot niya na nakakilala man siya sa victim, bimbato nila gali ang suspect so ang driver. Then may isa ka army dito sa time na to na gintiro niya maning nag-retaliate siya gani kaya nakita niya nga may gintiro ang naigo sini among driver ang motorsiklo na nagpa-escape. So amo na ang isa din nato sa suspect which is the driver is ara subong sa hospital arrest. Dinigi ko sini ma'am sang driver sini nga ako na driver sa suspect ma'am. Actually wala pa ko detail gid kung diin gid yang igo kay wala pa ni kabalik ang aton investigator from the hospital. Yes ma'am. So ipabangkuton ko pa ni karon nga ako ni investigator kung diin gid ni ang igo isang driver na ni. So, ito yung mamang nagtiro, yung mag sa suspect. Hindi. Kay army ni siya, during that time, ara lang gid siya sa area. And, amo na gani, ginatanaw naton na nag-act siya according lang sa iyang instinct, no? Kaya nakita niya nga may gintiro na gani dito. Yes, ma'am. But we will be taking his statement, man, kung ano gitong iyang participation. Pero according sa aton nga investigation is, amo to natabo. Kay may nag-react gani nga mga pumuluyo sa nakita nila nga gintiro ni gani ang ato ni victim. Ang utod actually nga nag-witness ni siya. Amo ni siyang nakabaisay sa aton nga nga suspect. Pagbalik kay galing ang nabta niya ang utod na lang nga nag-fight sa tricycle. Ganman nga ni ma'am ako ang nagtiro, driver man ini siya mong sang tricycle. Hindi. Ano ba motor? Single ni siya nga motor ang ginasakyan nila. Sinablos siya ni Nakuon pa kung nung isa yung nablos siya ng driver mo. So, ato to sila ya because they have some concerns lang gid siguro or ara lang gid sila dito may mabakal sila or may something sila may business sila dito. Pero private ay ilan niya yung motor ang ilang gamit. Okay. So, ni ma'am hindi manikilalanay ang sospesado kag ang biktima ma'am. Well, amo pa nang i-find out naton. Bombo Jai, sa mata ng pahayagi kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong regarding sa nagluntad kay kaina nga shooting incident sa area sa Bago City o sa area sa Barangay Maaw, Bombo Jai. Notice man ka concerned citizen na ang nag-share sa CCTV footage sa mismo nga tubang sa ila sini nga baligyaan, Bombo Jai. Amo gani Bombo Carla kitaon gid yung pagtinda ko sa lalaki kagang pagtinirohay nga nagluntad baw. Amo gina Bombo Carla no basta may mga armas bala kay daw sa piho ang isa ka persona mo na kung may makontra sila abi may lalisanay bala ka magluntad kadasig ang magbulunot sang pusil. Amo gay gani Bombo Jai no. So hindi lang ang napatyan amo ang iya sini nga nahasol, Bombo Jai. So halos tanan no ngayara sa palibot nahasol, Bombo Jai. Pati siya Bombo Carla kaya ano siya nang himas rehas gid siya sa karon no kay magluwa sa Comelec Ganba naka ano pa siya do homicide pa ni Guro Bombo Carla nga kaso kung frustrated murder. So mabalaan talaga na Bombo Jai no kung ano ang kung natubangon nga kaso sini nga suspetsado, Bombo Jai. So Bombo Jai, duwa naman no ka fake nga employee sang SSS area sang Dumaguete ang nadakpan, Bombo Jai. So ini sila amo ang kilala kay Maria Joy alias Maria Joy, 57 years old,
kag residente ini siya sa Barangay Asia Hinubaan Negros Occidental, kag Emma 57 anyos sa poblasyon sa Buanguita Negros Oriental, Bombojoy. So ini gipatigayon ini nga operation sa CIDG Bombojoy. Nag-coordinate man ini sila sa SSS Dumaguete kag naaresto sa mayo kay naaresto ining duwa ka mga sospetsado Bombojoy. So ang operation Bombojoy nakabaton ang ako naka-receive ini sila gikan sa SSS branch nga ining duwa ni ka mga sospetsado nag-offer sa kag offer kag nag-accommodate ini sila sa SS pension kasama prospect assistant pensioners kag senior citizens Bombojoy. So nag-warning ang SSS ng Dumaguete nga hindi gid mag-transact sa SSS of Bombojoy. Kaya mo ni kumbaga mga picture Bombojoy tinatigayon hindi sila nga madakpan Bombojoy. So magpamatumbang ko na failan ini sila sang kaso sa pagpailar sa Article 177 sang RTP o Usurpation sa Authority Bombojoy, RA 8484 Access Devices Regulation of Act of 1998 Bombojoy kaga ESTAPA Bombojoy. So ari ini sila subong sa kustudiya sa CIDRFU 7 Bombojoy. So Bombojoy mayara sang abduction nga nag-luntad sa may area sa barangay Singkang Airport Bombojoy. So 27 anyos diri ang biktima sang abduction. Ini saging kilala kay Rami Dihule Jr. kay presidente sang nasambit nga lugar sa may area sa barangay Singkang Airport Bombojoy. So ini sa Bombojoy nagabugoy ini siya sa hinalig na lang palapitan kagin na sakay ini siya sa isa ka salakyan nga color gray Bombojoy. So nagpadulong ang iya sini nga bayan ng Iloy sa area sa police station 8 kaga siya sa subong Bombojoy wala pa ini nakakalik ini nga biktima Bombojoy. So pamatian nato ng pahayagi kan kay Major Alleged abduction kuno sa Magsungay, Singkang. Para kay Singkang. Ang biktima si Aliat Rami. Rami ang iyang first name, Dihuli ang iyang dito. Doon 7 anyos kay kahapon mga alas 4 napabuting kamay pa ang tiya. Kung gin-abduct ni si Rami Dihuli. Singkang. Okay. So, ang nag-identify nga nag-abduct color gray na sarakyan. Ang dua ka suspect ang isa po may matato sa buton kung nagabunit. Okay. So, ang nakakita ang mga report niya, ng mga batalyon. Ang aligasyon sa amay na gabugoy sila. So, ang gray na sarakyan may ang ready na suspekta. 10% sa mga pasudlon. Color gray na salakyan. Wala maging specify kung ano ang klase salakyan, pero color gray. Ilang edad si sir siya na-abduct, sir? O kung ang ginkuha, sir? 20 anyos. Okay. Wala man siya background sa ila barangay, sir? Kaya nga nang kadto dito personal. May mga kaso naman siya na piso naman siya. So, involved sa drugs sa mga tao sa libo. Oo. So, bali, drugs sa iya, sili mga previous case? Oo. Sa talibot, ang tao to, wala man siya nakita ang mga bata man. Pwede niya, mga bata naman, pwede niya. So, hindi pa namin tingnan bakit ang ilang mga kaso siyang tao. Link naman sa drugs. Okay. So, palisubog, sir, ara sa inyong investigation, kung diin iniihangin na dala ini nga 27 anyos. Kaya na naging constitutional. Oo. Bombojoy. Wala man nakita ang witness. Bombo Carla? Yes, Bombojoy. So mo to ang kabahin sa bayan ni Police Major Duri Puerto regarding sa na-abduct Bombojoy, no? Haging ako sa abduct sa area sa
barangay Singkang Airport Abambajay. So padayon ang ila sini nga investigasyon regarding sa pag-abduct sini nga biktima Abambajay. So grabe mo Carla, abduction na naman no. Isa na naman ka abduction kahapon ini natabo no. Kaga gray nga salakyan na naman. So ato ni baloon mo Carla kung ano ang background sining lalaki bala kung mayara siya bisang kaangtanan sa kung ano man nga mga illegal nga mga buluhaton no. Kay normally ang mga biktima bala sa mga abduction no kung mga amo nga mga insidente mayara no sa nga record sa kapulisan no kung mga background man sa illegal nga droga. Yes, Abambajay. So ini nga biktima nga ni Abambajay mayara sa nga previous nga case no sa pagbayunar man sa RA 9165 Abambajay no. So ate amo man ni ang ginaimbestigahan sa nga mga kapulisan kung sino ayhan ang nag-abduct sa sini nga biktima Abambajay. Ato bala mo Carla ang sa abuanan to bala mo Carla no nga ano wala pa siya dapat nakitaan atong gitabdak to. Yes, Abambajay no. So far sa subong nga mga tinion wala kita ya sang information nga nabaton nga ini kung ano na ang information o kung ano na ang nga kakalalaki nga nag-abduct man sa area sa barangay Abuanan. So kamusta sa karon mo Carla ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod dara kadira sa may Dalan Lacson diri sa may barangay Mandalagan? Yes, Abambajay. So far ang dalanon diri amo gining pinaka-busy na dalan na Abambajay no diri sa siyudad sa Bacolod. So far subong na medyo malaka-laka na ang pakadto pakari diri sa subong Bacolod pero kasainan around 5 to 6 p.m. Abambajay kay madamo pinadiri no sa mga kun amo gini ang pinaka-busy nga lagyan diri sa siyudad sa Bacolod Abambajay. Dira bala mo Carla sa bahin may bangga na di ba mo Carla after sa isa ka gasolinahan so malinong na siya sa karon Bombo Carla wala na mayo sang may mga nagapadulong sa isa ka club na da Bombo Carla kay sang kinalikdan no do kadamo gid sang tao dira kalabanan mga minor de edad to siguro. Yes, Abambajay. So far no mga nagliligad adlaw nakita naton nga mga amo ni mga inoras no nagapakadto pa karina kung may nagasinulod Abambajay no. Sa subong wala kita may makitaan medyo o kung matawhay mambal naton matawhay ang bangga diri Abambajay wala kita may makita nga biglang liko diri sa may bangga diri sa may Dalan Lacson Abambajay kaya nagliligad adlaw do ano to no Saturday tong adlaw Abambajay kaagahon sang Sabado ati mayara sang reported diri sa aton no nga madamo sa mga pamatan-on kag madamo sa mga pangbuka sa mga butilya Abambajay alas 4 sang kaagahon alas 4 sang kaagahon Abambajay a curfew hour pa ina no madamo sang tawo nga tinumpok diri sa may bangga Dalan Lacson Abambajay. Amo gani ba mo Carla kag mayara pagid no sa ginapatuman man nga liquor ban so do wala na lang gid bala nagasunod sa layin nagapinagusto na lang gid sila. Amo gani Abambajay no kag isa pa dayon reklamo kung madamo sa cases sa COVID-19 Abambajay. So siguro mahatag mayara sang tinion nga mahatag gid sa aton ang aton sining kabuhi before no sang wala pa sang COVID-19 Abambajay may posibilidad nga makabalik kita sa gihapon sa normal nga wala pa sang COVID-19 Abambajay ti sa subong kay bangon nga ara sa gihapon si COVID-19 so kabay pa nga magsunod kita anay no Abambajay sa aton sining LGU nga iung taton danay ang pagtumpok-tumpok Abambajay ti sa subong alert level 2 ang syudad sa Bacolod mambal na naton nga pwede ang 50% ng indoor Abambajay no sa mga establishment pero hindi man pag-isagad Abambajay no hindi man pag abolish ng Abambajay dapat sundon man kay titungon nga may ara sa gihapon ang protocol dapat sundon ang protocol Abambajay. Sige Bombo Carla madamo gid nga salamat. Abambajay mo inang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall na program sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 16 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man no, sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kay Valerie Conaya kag kay Ma'am Loida Garcia no maayong gabi kag stay safe. Gid kita tanan magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod
Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers.
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.